gid ka puraot ng sitwasyon tungod to COVID-19 para sa tanan target. Na? Pero padayon sa gihapon kita iya nga nagapangaraskas, di ba? Pangaraskas gid ya. Pangaraskas ang aton mga kauturan para makakita sang isuporta sa aton pamilya. Nagapakita nila ang kabudlayan, ang resulta nga ginahatag sining pandemic sa karon sa aton. Nagapakita kay nagapabatsag na gid sa aton. Ganyan, extra careful, ha? Kinahanglan din ang paghanong sa gihapon ng pagpahanong dong ni Tito Wilma sa aton face mask, face shield. Last pa sang, ni Tito Wilma, kung magwa ka mo ang social distancing na dapat himuon gid ina. Hindi gid pagpasayang-sayang dira. Importante gid ina. Kag kung magwa man sa balay ang alcohol ninyo, na? Kaya muna nagdugang man sa aton na reminder sa inyo na tungod sining ginapangatubang natin nga COVID-19, tinguha yan, no? Tinguha gid kita nga makapabakuna. Kaya importante gid na. May ara kita proteksyon. Hindi bud silingon gani pa makapabakuna, no? Pag gusto ka na, nakapabakuna ka na, or hindi ka na matapitan sa COVID-19, hindi. Kundi, chances ara gid ya. Pero hindi ka masyado magbatsyag sa mga sintoma nga dulot sini. Ay, di ba la? Yes, ito we. Na kinahanglan gid kita nagatinguha man gani, no? Kaluyan. Sige lang. Go ning gihapon kita. Di ba la? Yes. Kada karon nga adlaw ano naman ang igalingaw naton sa inyo tubtubtak na alas 3. At samtang ara ka mo nag-upod kay Tito Wilma sa inyo mga radio dara. Samtang ka mo nagahilay-hilay, kag nagapahunay-hunay, nagasulusan, biliban ka piyong pang inyong mga mata. Ano ang aton ilingaw sa inyo, mahatag man tagamay na update sa dalagan sa aton siyempre panahon. Sila man ka mga updates sa nagkatabo sa karong sa ginapangatubang naton na pandemic. Ang mga drivers naton, preparahan nyo man kay tidong maayad-ayad iyang balita para sa inyo galing kay titungod sa epekto mo sa COVID mo kung nga magapanubo sa nga presyo sa produkto sa petrolyo. Panubo to sa pero pila na lang among nga mga pasahero na amo na kita nagabatad sa nga incendigid sa inyo man tag sa sitwasyon. Kag ato man palupang doon sa siningapon isa man sa mensahe sa aton sa frontline. Isa man ina sa mga mensahe nga ato text hotline sa aton messenger sa personal natin nga account sa inyo ginapadala diri nga maistorya sa inyo kabuhi problema nga inyo man ma-encounter na i-share taman na karon lalaki ang aton sining letter sender karon nga hapon kag sa FYI segment naton kung nadumduman ninyo atong PhilAm police, no? Filipina American nga police ito na nga napatay sa Honolulu, Hawaii. Sinuwati na niya siya. Yes, din pasidunggan siya. So, hatag man na natong gamay impormasyon sa inyo sa sininga hapon. Kag ang aton man ginahulatag sa kahapon, siyempre, Tito Wilma, ang aton man tagsa mga zodiac sign para sa aton tagsa horoscope. Kabahin siyang aton man paglingaw-lingaw tagsa kahapon, ha? Kaya inaya kalingawan pa lang na, hindi na iya siling amugin na matabo sa ating kabuyan lolo. Kaya kalingawan pa lang na gani. So wala gani isingan nakahibalo ko na matabo sa ating kabuyan lolo kung di sinuna iya sa natin sa suga ang makalingat yun. Diba? Kag magluwas na no, ang aton man mahatag na update sa inyo ang mga kabataan, ang mga ginikanan, halungan ang mga kabataan kaya nag-amat-amat na subong kasing pang Delta variant. Pasalamat kita nga wala kita diri kaso pero pinagapreparad man ang aton lokal nga gobyerno diri sa Dasbanwa sa Bacolod Province sa Negros Occidental. Of course, bilog yung awasan Visayas, bilog yung Pilipinas sa mga posibilidades na sinang-advance magka-preparar para dira, no? So, relax lang kamuanay dira. Kaya kaya mga kabataan, pahalungan, kaya mga teenagers, kaya may nagwa subo nga balita na ang atong sini mga pamatanon 18 years old and below na di natanaw na i-considera na pagbabakunahan sila by September or by October, di ba? Kag ang ginatanaw man ganito ginatap sa karon ang mga simbahan, ginatap ng gobyerno sa mga simbahan na himuon ng mga vaccination centers
ka posibilidad na kag ina sa dugang manong pagpangbakuna ilabi na dito sa NCR iti alert level 4 na iti high risk with subong ginakabig subong ang Pilipinas nga high risk na sa COVID-19 hambal man sa Department of Health. Okay, Tito Web, balikan talaga karon. Sa mga nagapwede dire sa iton sa Facebook Live, yes, sa inyo man pagpanamusta man ni Tito Wilma, hinay-hinay gihapon kita ha. Kada syempre pwede kita dira sometime nag-aupo kita kay Tito Web diri sa This Is My Life. I-heart like naman, heart like din na request mo. Heart like lang nag-share nga itong sa program para iban makapamati kayo makaupod man sa aton. Gamay yung mga informasyon na magalingaw man sa aton kag sa iya kahapon. Kaya, syempre, mga mahilig mag-open sa ila YouTube, ara man kita, di ba? Sa YouTube, research nilang Action Radio Bacolod, This Is My Life, yes, of the 992 Technology. Pwede man ganit isan sa among sini website, di ba? Magluwas sa mga matipon ng mga balita sa among news center. Ada may transistor radio man dira tublukon nyo na tublukon gudya. Itublukon nyo lang na mabatian nyo man sa Tita Wilma na pwede ka mo magkalagyan sa www.actionradio.com.ph. Ada din mga updated report man din sa amon iya sa Action Radio. Okay, sa dalagan ani sa ating panahon Tita Wilma. Kabalugid kita kung anong nag-apekto subong sa aton na Pungsod Pilipinas. Especially diri sa aton sa Dakbanwasan Bacolod Province sa Negros Occidental, wagis na Western Visayas mga kaiting naton nga mga kaprobinsyanan dira sa Guimaras kag Tapanay sa apat sa mga probinsya. Ni Southwest Monsoon or Habagak kag ang trough no, ang LPA Pro ngayon mag-resulta man sa mga pag-ulan-ulan sa halos nagkalain-lain nga bahin sa aton Pungsod Pilipinas na amo na yung pamusyag isang pag-asa. So, ang Batanes kag ang Babuyan Islands magal-umon ang kalangitan, may lapta-lapta man nga mga pag-ulan kag pagpanaguob ina tungod sa baghat na ang Visayas, Northern Mindanao kag Caraga Caraga region ina sa piyak man nga bahin magal-umon man kani sang kita maobserbahan taman, di ba? Lalo kayong kainaw, ay gid ka pakita siya ring adlaw. Although nga masanag ang atong kalibutan tungod nga magal-umon ang atong kalangitan. May mga lapta-lapta man nga mga pagpanalithi, may ara man na pagpanagob sa pila ka bahin, ina tungod sa throw o kung extension sa low pressure area. Tagiban naman nga bahin sa itong pungsod, may pagulugalong tumagal-umon man nga kalangitan, may isolated rain showers, ina dulot man sa southwest monsoon kag localized thunderstorms. Kag ang low pressure area, ara nasiplatan iya sang pag-asa sa 610 kilometro silangan nga bahin sa Eastern Samar. Kag ini ginapaabot man nga magabaskog kag ma-develop man ining low pressure area ha. Ginasaligan man nga ma-develop ini siya magabaskog ini siya. Kag mangin isla ka tropical depression. Diri sa atong specifically sa Western Visayas as mentioned dito dala ang atong probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod. Magal-umon atong kalangitan lapta-lapta nga pag-ulan ni ara man pagpanaguob tungod sa low pressure area. Ang hangin naman napanihol ko kay nasang aga kay do kapaang man di pang di ka manihol di ka bagkinsan dupoy-dupoy sang hangin. Ang direksyon sang hangin nabagat na nakatundan sa isla San Negros. Sa inyo daya sa Panay, kamusta lang dira, no? Kasi ang mabagsagan man ninyong panahon kaya siyempre ang kainit man. Ang taog, alas 11, 18 kainas ng aga, kag magahunas naman karon alas 6:32 ng gabi. Si Haring Adlaw, kaina, nagpakita alas 5:34 sang aga, kag magatunod naman karon alas 6:05 sang hapon. Ang temperatura na ato mabagsagan halin sa 26 to 32 degrees Celsius. Pero sa siningation, alauna 58, ang mabagsagan nato nga temperatura diri sa Bacolod is 28 degrees Celsius. There 28, 29, sa norte nga bahin, 29 degrees Celsius sa sur. Yes, mabulubog now.
pero may gaabot-abot man nga kapaan. Okay? Yes, dito kadto kita sa pila naton sa mga update ang kung minapangatubang naton sa mga pandemic ini nga COVID-19. Ang nagpahayag sini balatawe ano gani ang NCF, ang National Task Force Against COVID-19 nga suno sa ilaman record may mga pasyente sa kadamuon sa mga pasyente nga yara sa intensive care unit o sa ICU hindi iya mga bakunado batok sa COVID-19. Amo nang ginpabutyag ng special advisor ng NCF nga si Dr. Ted Herbosa, no? Sunod sa iya, mga tao nga infected sa ICU, 9 out of 10 hindi vaccinated. Ang nakapabakuna, mga mild lang ang ila siniginabatsyan. May sipon lang sila. Di hindi na nila kinanglan nga ma-hospital. Kundi, ara lang sila sa isolation facility. So, ang nagpanawagan nila subong sa publiko. Ilabi na sa mga senior citizens at sa mga comorbidities na kinanglan magpabakuna iyabatot sa COVID-19. Hindi man kita makapuwersa, hindi man kita, kundi dapat lang din magpangabay sa atong sila mga kautulan na kinahanglan din para may protection ka, bisan paano tayo. Kaya nasiplatan ko maning dito sa Hong Kong para sa ating mga OFW, di ba? Kaya dito, makabaton sila yasan incentive na cash para ni sa mga migrant workers, hindi na sa ating OFW, sa ibang pagdidi ng mga migrant workers dito. Nga ginabay sila nga magpabakuna batok sa COVID-19. Kaya makabaton sila cash incentive alin sa gobyerno sa Hong Kong. Amo nang yung pabutyag sa Hong Kong Labor Attaché naton na si Melchor Dizon, yung naghatag kwarta din ng incentive ang gobyerno deri para nga mainganyo ang mga migrant workers na magpabakuna na. Para naman sa ila dito yung pumuluyo, naghahatag pagigi ang gobyerno dito sa paraffol, no? Paraffol dito pa, ang ilay, paraffol balay sa salakyan na house, headcar, na muna ito yung paraffol sa mga ginainganyo nila na magpabakuna na inilan. Magluwas man diri, pwede man yung mamili ang mga OFW sang brand. Tama ko mo na. Pwede sila makapili isang brand na gusto nila nga ipatuslok sa ila or inject sa ila. Kaya nga, adamo supply dito yun sa Hong Kong. Pero sa tihak sinabi ninyo, out of 220,000 ka mga OFW, Overseas Philippine Worker nga ara sa Hong Kong sa karon, mga 50% pa lang ang nakapabakuna. Kaya mo nang hambal ni Dizon, nga iyagid encourage or ginainganyo ang mga Pilipino dito sa Hong Kong, kag inang mga na-stranded diriya sa Pilipinas, nga magpabakuna, gid sila batok sa COVID-19. Kaya nga akong hindi allowed na makasulod dito sa Hong Kong at unless na makapabakuna kamo. Kaya hambal ni Dizon para maina sa inyo protection. Kaya nga, pag-igani nga sila niya last month, na-validate pa lang sa Philippine Overseas Labor Office or POLO, mga 1,000 vaccination cards or documents sa mga OFW nga sa Hong Kong, 1,000 pa lang. Sunod naman sa Department Order number 226 nga ginamanduan man ang mga POLO nga verify ang mga vaccination cards nila sa mga OFW sa lugar nga iya nasakupan. So, depende naman sa ating mga kauturan. Pero kung magpadulong din man sa Hong Kong of life, dito mo isa yung magwag na ito sa mga requirement na kung wala ka mo bakunahan, hindi ka mo makakabdo dito. Diba? Kaya isa na ito yung ilang mga pagtilindan, protocol nila. Oy, mga mama, mga nanay, mga ginikanan, lapit na lang abis ang classes. So, ang DepEd, nagtalana naman sa PEPSA, di ba? Ang enrollment, gintalana nila, August 16, enrollment period na. O kung pagpalista sa inyong mga estudyante sa mga public schools,
para sa school year 2021 to 2022. Si magalawid lang ang enrollment magsugod di August 16 hasta lang September 16, 2021. Nga mo man inampet sa konsan o yaging talana ni Presidente Rodrigo Duterte ang una nga adlaw sang klase sa public school sa bugos nga pungsod. Di ang suno man sa DepEd, ang first academic quarter for this school year 2021 to 2022 mag-uumpisa sa September 13 tubtob Nobyembre 12 na samtang ang second academic quarter mag-uumpisa Nobyembre 15 tubtob Enero 28 for 2022. Kaging talana man ang Christmas break Disyembre 20 na tubtob Enero 2 to 2022. So sa Enero 3, liwat naman nga balik klase pero makaangkon man sang mid-year break sugod Enero 31 tubtob Pebrero 5 to 2022. Then school year matapos basira klase July 24 next year. Then sabahin naman yung sa private school hambal sang DepEd, private schools kag mga state, local universities and colleges, no, may ara sila matarong sundon ang kaugalingon nila nga school calendar. Pero ang pag-umpisa sang ila klase dapat hindi mas temprano sa unang nga Lunes sang bulan sang Hunyo kung hindi man magsobra sa Setyembre 15. Kaya na dumili sa gihapon ang face-to-face classes. Partial o kon full scale man ina. Magluwas na din lamang kon pahanugutan ina sang presidente ng pungsod. Kaya siyempre sa ito naman mga motorista, sa mga nagatugkong sang produkto sa petrolyo at pabuton tabuas may rollback sa presyo Agosto 10 mo 2021. Kaya ang mabuhin sa presyo ng gasolina 80 tubtub 90 sentimos. Samtang ang kerosene naman sa diesel, ang buhin, ang inubo niya halin 70 tubtub 80 sentimos kada litro. Din explicar sa mga kompanya sang langis kung anong rason. Kasi pinagligid na si Mana kadako sa saka nila, di ba? Subong, papanubo sila bo sa presyo, tungod nga ang rason nila, tungod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Amerika kag China. Isa ina sa mga rason nila din konsiderar tungod man sa pagkuyang sang demand sang petrolyo karon nga semana. Rason nga mapanubo sila sang presyo sa mga ini. So amo na siya ang rason. Kag kabudlay gid man ilabi na sa mga lugar nga damo kaso sa COVID-19. Especially sa ginahalungan naton kag bahambal tabala delikado madasig ang paglapsa sa ka-variant ng COVID ang Delta variant. Along liwat Action Radio Philippine Standard Time alas 2:00 na. Kag ang aton man anay mga produkto sang Dr. Alfred
parte nga mga komersya. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa time, alas 2:14. Ang oras ginadulong sa Okay, balik si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Kag sa sinigabahin si Tito Wilma magabasa sa ito sa mga mensahe diri nga ginpadala sa aton
para man sa ato nato reading. So, pamatian naton ang iya sini mensahe para sa aton. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang atong pagkabasahon sa inyo sa sininga hapon na ginpadala ini siya ni Jojo. Si Jojo din man iya hayo. Pero iya sound name lain. Pero Jojo din man ko no ang iya hayo. Okay, ang message ni Jojo kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, kamusta na ikaw? Maayong hapon lang sa tanan, Sikreto lang din niya ta. Tawga lang ko kay Jojo, pero amo ni ang ako nickname. May patawag-tawag ka pa. Gusto ko man i-share kag pangayon imo advice about sa problem ko ta. May asawa ko. Pati ni sa akong income. Ang amon sweldo ginapaagi sa ATM. Abo do ang gid man na nabasahan sa before, na? Ang ATM ko ara kay misis ko. Kung kisa, nabudlayan ko. Kay kung mangayo ang mga bata ko sa duga nga balon, o kung ibakal man sa gusto nila sa gwa, ginasiling ko na mangayo na lang sila kay mama nila. Wala man ko problema sina. Here, tita. Ang tuod lang din, maayo man gani na. Tungod wala na ko sa ginainsyandi pa nga pagagastuhan. Pero kung kita, kung maghagaray na gani sa akon, ginaobrahan o kung sa akon mga amigo, siyempre may amot-amot man. Wala ko yasang maatag. Pero may ginakulang ang alawan ko na ginahatag ni Lucy. Wala ko na lang gani ginapamensar nga magbakal sa akon mga personal nga gamit. Kung may baklon ko, malisensya pa ko sa iya. Mangayo pa ko. Dongwa, balata daw bata, kuya, nga nagabakal sa gusto ko. Pero palangga akong asawa ko ta. Kag wala akong nagapangumbat sa iya. Ang gusto ko lang tani na maging maayo ang iya pag-budget. Kag madugangan ang allowance ko para may pang good time balakon sa isa. Kung sa bagay tubo nga panahon, do wala ko naging natutukan. Kay hindi na kami 100% gid nga nag-obra tungod sa epekto sa pandemic. Pero hindi man malikawan bala tahaw na manawag ang amigo mo nga priming man kita na dumangat lang. Ginabudlayan ko pa sa among sina na sitwasyon. Pero okay lang sa akon. Ang nasakitan ko lang kay kung mangayo ang akong mga bata, ginatudlo ko pa kay mama nila. Amo lang na akon ma-share kag akon ginapaligban man. Madamo gid nga salamat. Jojo. Okay, Jojo, sa inyo salamat kag maayong hapon. Salamat sa paambit mo man sa imong istorya, sa imong sitwasyon sa kabuhi. Nagkakadlaw si Tawe, bala sa imo, Jo, dali gid lang. Mayong hapon, no, kag madamo gid nga salamat sa mga makarelate dira nga mga bana, kag sa makarelate man nga mga asawa. Amo naman na subong ang trending, di ba? Kay ting uso subong hindi niya sa opisina ginakuha ang sweldo.
kundi ginapaagi na sa ATM, di ba? Yan. Ikinahanglan lang da siguro, pulo pa intindi lang kay Mrs. Isa ina, pa intindi kay Mrs. Nga muna. Pero, mas nami, gidya. Abi mo bisan personal ha, kay Tito We ha. Nami, gidya mangayo sa papa or tatay mo sa nanay. Di ba? Mga kabataan, di ba na? Mas nami, gidya mangayo kay papa o kung kay tatay. Kung sa mangayo kay mama or kay nanay. Kaya kung kaisa, may mga istorya pa, ay kulang gani ang ginhatag ni papa niyo sa akon. Abi ninyo, damo pa na, ang ano pa na, isa-isahon pa ng ginakantuan. Kulang pa gani, amon, why di ka mo pa naman, di ba la? Amon ay siya ang realidad. Kaya kung ang amay provider, ang iloy, among in charge sa budgeting sa sunod pang balay. Si Mayo kung dako, kita balako. Sobra, sido namin man. Pero since na pandemic, kita subong tuto ito. Di tayo man napagsagot. At kung pwede, kung may ara bala paagi na maka-income or maka-sideline ikaw, na ang ginagin mo sa ibang na amay mo na maka-sideline ikaw, uso naman subong social media, di ba? Kung ano man ang klaseng order, huwag mo din na-mention kung ano yung obra mo sa inyo office. Mga gamay-gamay, isang gagmay-gagmay lang walang may ara, kaya nga, kuuton mga pangayo ang anak mo, may ihatag. Kasakit na ba't sagon mo na manayo, bisan dulce lang. Bisan na bakalan to ice cream mo, sa siyang nga tag 15 pesos, kag wala ka sa yatag, sakit na ini mo buot. Kita mo, kita ganun, kita Wilma, bisan mangayo ka lang kay Mrs. ng dugang. Bagi na budlayan, katag feeling mo, do bata gamay ka man nga nagapangayo sa iya, di ba? Nan, amo na siya. So, dapat intindihan mo man na, kung inaabi mo kung ano, nagkapagkita inaasan, imo pagka-responsable. Nagkapagkita sa imo pagka-responsable, nga bana kag amay sa imo pamilya, nagapakita ina sa imo pagpalangga sa imo pamilya. Galing si Budlay ko may aligot-got, istorya lang si Mrs. Amo lang naguro yung mahambal ko kay nga ang pag-angkon siyang pamilya or ang pagsulod natin sa pagpangabuhi. Tandaan niyo na sa mga nagaplano nga magpangasawa o magpamana, ang pagsulod natin sa inatawag pagpampamilya. Doktora ako na nga ginakumit ang kaugalingon pa sa aton mapangasawa, sa aton mapamana, di ba la? Kag sa manginbunga sa inyo pag-asawahay, sa inyo kabataan. Amo ginaiya. Kag hindi mo makumparar ang life mo. Sagtong single ka pa, sagtong dalaga o soltero ka pa. Notice mo na, amo na ganyan sa abala sa mga single, yung kaisa nga ining masiling mga buhi na, ay, kung pwede, hindi lang ano. Mamo ka na abalaw, ining mas nami i-enjoy mo gid-ana yung imo nga single life. Sang imo pagkadalaga, sang imo pagkasoltero, i-enjoy mo gid ko may obra ka. Simuon mo na tanan kay nga awan sa mga buhi ka na gani. Ang focus mo, amo ang kabataan mo, ang bata mo, ang asawa mo, ang pangabuhi. Ang mga paglingaw-lingaw kung kaisa kung may sulusobra, di ba? Mga bana, kabalugid kaya kahit hindi na iya malikawan mo ang hinagaray, bala kung kaisa. Pero may ara man mga bana nga subong, sila nga way natawi kay ano mo. Ang pandemic, ari na lang sa balay, kung ano na lang ara, si amoy sa balay na lang. Maka-priming, sa balay na lang sing-along, o di okay. Ari of the sinisis kag mga bata mo na okay pa na, banding-banding. Na nami, ending of the night, ang bilog na pamilya. Okay. Wait question, Jo, kung ara kay Mrs. ang imo nga ATM, di ba? Nami din na. Kag mas maayo gani karpin pa kung master ni Mrs. ang nami si Mrs. ko budgeton, makasinod siya, makasave pa siya. Tudluan mo man, paintinding mo man ang kabataan mo kung wala ka gid, ihatag kung kaisa, itudlo, kay mama nila. Nga ipaintinding sa ila nga subo nga panahon, subo nga pandemic, tama di kabudlay sang pangabuhi kag sang income. Kay sigurado na buhin-buhin na lang kita mo kay hindi na siling mo hindi na 100% ka mo nga nag-duty, di ba? O magluwas lang gid nga siguro kung monthly in sweldo kay 6 na niya. Pero sa iba na per day kaluluoy gid ya, di ba? Kag balon gid ang mga bata hindi lahog-lahog subong.
magpangita kwarta, tama din kabuti. Tugluan mo man sila nga kung matagaan mo sila or matagaan sila ni mama nila, bisan sinintimos lang, bisan piso-piso lang na makasave sila. Para nga kung may gusto sila, gamay lang ang idugang mo or gamay ang idugang mo para sa ila, di ba? Kag nami ginaya nga maintindihan sang kabataan ang dalagan sa inyo pangabuhi. Kay sabi sang kabataan, may obra si Papa, nami obra ni Papa, buot silingon, ako sweldo ni Papa, okay lang na. Pero sa kapiuton, subong sang pagpangabuhi, dapat ipa-intindi sa kabataan kung daw ang kag hindi ka lang magsagay gid worry sa sitwasyon nga bisan inubak ang mo personal mga ikaw kay misis kaintindi na siya kay ambal bala bilog mo nga sweldo siya nagauyat kay ara siyang ATM kaintindi na siya na istorya lang siya kag hindi ka dapat din maghagay sinaor may kaluoy gid amal nga Dios sa atong sitwasyon o kang kabataan sinisi sa pagpangamuyo ng matagaanan sa dapusa ng atong ginapangatubang tubong nga problema kay hindi lang niya ikaw, hindi lang kamo si tatanan apitado si tatanan nagabasyag ng epekto sining pandemic sa karon, di ba? Kag make sure lang di siguro tutuyo tinuhaan mo gid na hindi ina siya inang ginaproblema mo hindi ina ang halinan sang problema ninyo nga mag-asawa. Hindi nang halinan sang gamay nga konflikto sa inyo pag sinalayo sa sulod ng balay. Kaya mabudlay kung may ara, gamay nga problema nga tipawalaan mo lang ba ilan na magwanta ko pa man. Hindi nami iya, mga nahambal ni Tita Wilma, nami gudya kung may komunikasyon. Kaya mabalaan ni Mrs., mabalaan ni Mr., ang balatsyagon sa isa kag isa. Mabatsyagan ninyo kung anong problema, maistoryahan ninyo. Pagkatapos, makahimo ka mo sa maayong aksyon para mapahagan-hagan ina kung hindi sarangan yung masolusyonan. At least, ang tagsa-tagsa nakahibalo para nga masulda rin mo. Bululigay, since nga mga bata hindi man makagwa tungod sining pandemic, abal mga bata imo da mga pulburon or dulce-dulcida, nga ibaligyan na butang sa garapon o baligyan sa mga friends nila da ay ho at least bisan paano bala may ara sila nga income may ara sila ginauyatan man para sa ila jo importante na iya jo buligan mo mga bata magluto da iyema or ano pagigangi ang trending sa mga kabataan subong kung gusto niyo maluto sa fishball kung hapon da sagwa si mama mabulig sa inyo or ice scramble basta may ara lang kamo inugaling di ba may ara na nga may ara na ginabakal nga hindi man nga di kuryente manuwal maka-exercise pang kabataan na tapos butangan nyo lang ang gatas kag yes di ba amo lang na niya butang nila gatas, chocolate, so may mga sweets, mga may mga dulce-dulce sa babaw na or whatever. Baligyan, kaya mainit ang panahon, makakita, maka-income ang kabataan, mag-enjoy pa sila. Hindi sila mawili sa ilang mga gadgets. So, may ibutang sa hustuman ang ilang sini nga ginakimo. Bisan ba mo kinanglan madiskarte gid ginikanan para sa aton kabataan. Jo, hindi na siya problema. Buksi, ang imo mga sa pag-istorya sinakay misis para maintindihan niya ikaw. Ha? Mabudlay kung maghipos ka lang kang magkumod-kumoda. So, ina lang ang batugda ni Tita Wilma sa imo, sa natungod sa imo, problemahan gid iya sa kabuhi. Wala ka nag-isahan nun sa problema, ginapangatubang mo, lain-lain ang aton mga problema sa kabuhi nga ginapangatubang. Kinanglan lang ginaton, magbakas kita. Kinanglan kabalo lang gid kita manita paagi kung paano nato masulbarang ilabi na sa atong kabataan. Mga bata, sana, alang-alang ang ay nanong ito. Okay. Salamat dito sa ating mga kauturan dira kamo man kung may mga istorya kamo sa kabuhi nga gusto ninyo i-share diri sa This My Life pwede gid na problema inagihan ninyo sa kabuhi hindi ninyo malipatan nakahatag sa inyo leksyon o kung inspirasyon man ay welcome din na pwede ninyo na mapadala diri sa This My Life or paagi sa pagsulat na pwede nyo madulong diri sa Action Radio
Ari lang kami sa Will Rose Building, Burgos Duxon Street, Bacolod City, pero kabalogid kita nga, medyo mabulubudlay iya sa karon, tungod sa may pandemic na ginatubang natin. Pwede man, paagi sa social media, paagi sa ating Facebook account, pangitaan nyo ng Wilma Antutina, sugaton may send message dira. Pwede nyo dira private message kay Tita We, mabatong ginatong ina kay mabasa on air. Problema, experiensya, kay makarelate man na ang iba nato nga mga kautulan. Ha? Okay, so salamat, kid. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:30 na. Sa ito na anay dira mga kauturan nga baw na nagapangita. Din nga, pangita sa solusyon. Sila sa mga importante nga mga commercial. Tita Wilma na ara dira sa iton live na live mayong hapon Tita Wilma. Mayong hapon Tita We from Nicel Fabol. Hel Javier, mayong hapon Tita Welms watching from Manila. Good afternoon Maria Luisa Melos. Mayong hapon lang Tita Wilma. Inday Jean Oseser, kamusta? Mayong hapon naman sa imo. Salamat kid. Kag Maria Luisa Melos, yes tawe. Hello Tita We, monitoring Gid Godspeed. Thank you Gid. Rolin Guarino, good afternoon Tita Wilma. Kay Razel Jucadin Gonzalez, mayong hapon. Salamat Gid. Tawe watching from Oman. That's sa Oman. Okay, halong kamandera kid, no? Halong kid kay kabudlay sa atong sitwasyon. Good afternoon, Tita We. Tita We? Tamyo ko family Laparan Labaniego kag Esparicia, ang gatamyaw bibing sang Pandanon DSB. Stay safe and God bless to all staff of Action Radio Bacolod. Dali lang. Sorry, kid. Ana Sinoro, happy 52nd anniversary ARB. Una sa balita, una sa action.
Action Radio Broadcasting Forever. More power. Kailang mainom ko bala na jutay tubig bala. Kay kakaptos. Yes. Thank you, kid. Athea Kim Eriman, good afternoon, Tito We. Gaulan, mga ka-aksyon, halong gintanan. O sa inyo dire gaulan. Okay, maayong hapon, tita. Watching from DSB, Cyrene Centilias. Christian Monterde, good afternoon. Congratulations sa imo. Great lang ko, family Monterde, watching FB Live. Thanks, Gid. Jan Vicente, hi ma'am, good afternoon. Pakigreet my family sa Himamaylan City, Barangay Carabalan. Family Vicente from John Vicente of Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Wow, salamat gid mayong hapon, halong man kamuda. Sir Alex Montesa, mayong hapon man. Abaw. Paamo ka na bala. Tawi, please greet sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Chinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Upod sa puwersa sa ARB community. May damo, ginya salamat. Happy 52nd anniversary ko ng ARB. Nga Ami Rivera, Ma'am Ami, good afternoon. Salamat, kid. Araman si Inday Wilma Inocencio Cabarles, salamat gin mayong hapon. Ligay Valeris Archivar, Monitor. Gama Ramon and Lucy Archivar sang Talok. Thanks, Tito We. John Basha Orais. Greet ko lang po, family Orias Kagbasya. Sa barangay Agboy, Kanduni. Novi Magapan, mayong hapon, Tito We. Monitor lang kami di sa barangay Pandan. Damo, sila sa barangay Pandanon ba? Aha! Mr. Melili Oligo, Sir Noel Amar, Ma'am Jean Officer, kag Ma'am Christine Minas Villalobos, ginagreet ni Alex Montesa, salamat gid. Ni Apple, mayong hapon, Jocelyn, afternoon, Inday Wilma, Stephanie Flores, Lilibet Colbe Payomo, Salvacion Baleros, mayong hapon, Inday Wilma, from La Carlota, kamusta na lang da sa mga amiga ko, kapamati sila gid. Kay Lilia Manseba, good afternoon, Ma'am We, from, yes. At Feby Habagat, salamat man. Kay Choli Abayon Sueco. Hasta lang danay si Tita Wilma, aha? Balikan ko lang kamo, dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Action Radio Bacolod, number 1. Ay, man,
Action Radio Philippine Standard Time. Kadto kita sa atong sini FYI, sa atong sini for your information, segment, na? For your information, Tito Wen. Natungod sa atong silambala sa Latin-American nga pulis nga napatay dito sa may Honolulu. Nakabaton siya sa nga, pamilya niya, no? But anyway, nakabaton siya sa nga Posthumous Award, na? Posthumous International Award ini nga Filipino-American nga pulis dito sa Honolulu City, Hawaii. Kay kinapatay niya siya last year. On duty siya, na? January 19, 2020, siyang matiruhan ini siya, si police officer or si Honolulu Police Officer Tiffany Victoria Dillon Enriquez. Maisog nga babae, na? Samtang nagaresponde siya sa isa kasunog kag shooting incident malapit iya sa Diamond Head. Kag upod man niya nga napatay sa amo iya nga sunog kag shooting ang isa pa ka officer nga si Kauliki Kalama. Subong gintagaan ni siya sa in the International gintagaan siya sa the International Association of Women Police 2021 Bravery Award dito sa Honolulu, Hawaii. Honolulu City, Hawaii, 38 years old. Amon siyang pinakauna na babae nga Honolulu police officer nga napatay samtang on duty siya. Pero antes ni siya, sino ni siya, no? Si Honolulu police officer si Victoria Dillon Enriquez. Ano ni siya? 2012 siya nagserve sa US Air Force Reserve. Tapos nabiling niya ang iya tatlo ka mga kabataan nga babae kay isa ka apo amo niya na ilo na. Pero ginhatag sang IAWP ang Bravery Award nga ini sa mga babae nga pulis nga nagpakita sang kaisog kag kabaganihan sa panahon or sa tion sang ila sinitrabaho kung hindi man kay bisan pa mabutang sa peligro ang iya kaugalingon nga kaluwasan o kung sa piyak sang peligro kag pagtuman sang iya sinitrabaho. So amo ina siyang Filipina police nga napatay dito samtang on duty siya. So ginhatagan siya award dito sa Hawaii, no, sa Honolulu City. So inang aton FYI sa sininga hapon, alas 2:44 Action Radio Philippine Standard Time. Siyo naman sa paghatag ni Tita Wilma or pagbasa ni Tita Wilma sang mga zodiac sign para man sa aton horoscope karon nga adlaw Lunes, Agosto 9, tuig 2021. Una nga zodiac sign para iya karon nga hapon amo ang Leo. Mga Leo pamati sa inyo horoscope. Mga Leo na tao Hulyo 23 tugtog Agosto 22. May mga bashers kamo sa inyo mga accounts dira kung mga na-post kamo. Kung may mga bashers kamo, Leo, hindi pagsapak ka. Hindi lang na pag-asapak ka, may ara na yan namin nga comment, may ara man nga hindi sila conformity, ma-react sila. Hindi kaya mangingit by ilang kay nga anong nagasugyot sa ila kasisa. So by ilang na sila. Kaya magsuwati mga numero, DS 25, 15, kag 25. Shocking thing is your lucky color. Yes, Virgo, ang mga Virgo naman na gusto 20, tres, tugtog Setyembre 23. Yes, Virgo, makabaton ikaw sa financial assistance. Wow, bulig financial ito, no? Halin sa imo best friend or sa pamilya, na ato iya sa abroad. Kagkaroon nga adlaw may mabaton ka man nga imbitasyon. Mga magsuwati mo naman yung mga numero 22, 68, 25, kag 40. Indigo blue is your lucky color. Yung sa mga Libra naman ng mga Libra, Setyembre 24, October 23, abi mo bala Libra? Need mo subong magpakabakod ka. Kaya nga, ikaw,
ang makahatag inspirasyon sa abyan mo na depressed subong kag daw halos hindi na siya gusto nga mabuhi pa. So, ikaw ang iya mangin inspirasyon para magapadayon siya sa pagkabuhi. Kinahanglan sa kabakod ka, pakita ka sa iya nga mabakod siya, damo pa yung sa kabuhi. Mag-aabot sa kabuhi sa iya, no? Libra, masuwati mo nga numero just sa 622 35 card 48. Crimson Red is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio na daw October 24 at Nobyembre 22, ang imo may ara ka childhood friend. Makatubo-tubo mo ka. Maghahatag siya sang ideya sa imo na tungod sa isa ka palangitan, ano klase negosyo or ano banda na klase na pwede mo pagkakitaan. Mga kapin pa mga concern mo bilang ng friend ba, Mario, Scorpio, naswati mo naman yung mga numero 8, 36, 12 card, Justin Weather. Dollar green is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 kung December 21 ba? Malit pa yun. Si Sagittarius karon nga adlaw. Tungod ang halos na nagaugyon sa imo plano. Sinanglan pagid Sagittarius, maging consistent ikaw para sa kaayuhan. Mga masuwati mo naman yung mga numero 5, 39, 25, kag 10. Caramel brown is your lucky color. Yes, katuan naton ang Capricorn. Ang mga Capricorn naman na tao, December 21, tugtog Enero Justin 9. Ay, Capricorn, kinanglan, mangin mahinalungon ikaw. Kung kwarta na ang pagkakambalan. Sundon mo ang intensyon mo sa paggamit ng imo kinitaan. Sinanglan manginuwais, manginuwais. Yes, sinanglan manginuwais, manginuwais ikaw sa paggastusina. Kapag nga, ang imo pamilya hindi man mag-suffer. Halong sa Gidpermin. Mga masuwati mo naman yung mga numero 20, 32, 18, kag 12. Jade green is your lucky color. Alas 2:49, Action Radio Philippine Standard Time. Relax, si Tito Wilma magabalik pagkatapos ng hilaman ka mga importante na mga festivalers. Mayong hapon lang da. Mayong hapon lang da kay Bet Malak Kagamala. Good PM, Ma'am Wilma, please greet Reverend Father Rodolfo Tan and his birthday today. Father Rodolfo Tan or Father Tan, good afternoon. Happy birthday to you. Likewise to Reverend Father Jose Ray or si kay Father Bonsai Eraxima on his sacerdotal anniversary today. Wow. Thank you and stay safe always. God bless and more power to ARB. Thank you, Gid Ma'am Elizabeth Maleka Gamala. Mayong hapon tawag nga monitor kami diri sa Barangay Pandanon, DSB, Family Barrio, katamyaw lang Family Susana sa Barangay Malingin, Bagao City. Mayong hapon. Dira pagit sa Valenzuela City. Ga-monitor to siya kuno si Taguligan Ray Canilas. Good afternoon. Analup Plagtiosa Munido. Good afternoon, everyone. God bless and stay safe. Okay, salamat gid kag mayong hapon sa inyo tanan. Kag yes, good afternoon man. Good afternoon dira kay sino ni siya. Hindi ko mag-gets ang imo na. But anyway, okay lang na siya daw. Ka pamilya Haniva, na ka Miss Marchie, good afternoon and thank you. Salamat gid. Janice Laos, good afternoon. Kay Christian Minyas Villalobos, mayong hapon. Tita We, monitor lang kami di sa barangay Pandanon DSB. Jinky Madnavar Amante. Happy 52nd anniversary. Miss Marcia Niva is watching. Si Ma'am Elizabeth Malaka Kamala, thank you so much sa pag-upod sa akong live. Inday Christine Gonzalez Liper, good afternoon, Tin. Kamusta lang dira mayong hapon? CJ, Cassie,
Kuya, kag syempre man kay Mama Kalay, kag Papa Arnold. Thank you, gid. Ma'am Eleanor Fukuda, good afternoon. Stay safe man dito sa Japan. Si Action Guapo Eric, good afternoon. Nabaw apa mo ka na bala. Okay, salamat gida. So enough lang nanay ha, balik lang Tita We kung may thought, may time ta karon ha. Faith Joy, aragre Faith Joy tumbukon palanog. Salamat gid ha. Okay. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas ka balanse Matuod na mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon Ang mga prices naman, ang mga prices nito Pebrero 19, tugtog Marso 20. Kung ano ang nabadsagan mo subong, anong panagupnop mo, mahataga na kuno ka maturan. Mga baga matuod na kuno sa imong horoscope. Kag magapadayon, ay namang rason na magapadayon ang pag-abot sa grasya sa imo. Maayo. 11, 38, 19, kag 35 mga maswati mga numero prices. Red is your lucky color, Aries. Marso 21 tugtog Abril 19, ang pagsangamuyo ang makasabat sa imo problema, pero dapat maghulag ka man. Himuon mo adlaw-adlaw ang pagpangamuyo para ang grasya hindi magpalapit, ay hindi magpalayo sa imo na naman Tita Wilma. Maswati mo nga mga numero 36, 9, 18, kag 27. Lilac violet is your lucky color. Ang mga Taurus naman,
Sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, may bag-o nga partner, ikaw sa imo trabaho, ano ina siya, sino ina siya. Kasi ang mga kung dokumento dira kinanglanon, arigluhalan. Taurus, 52, Justice Ace, 32, kag 33, ang imo mga maswati nga numero. Ice blue, your lucky color. Kag sa mga Gemini naman, ang mga Gemini, Mayo 21 tugtog, Hunyo 21, bao happy ka sa love life mo karon. So pasalamatan mo ina tungod matawhay ang tanan. Kag hindi mo pagkalipatan Gemini, nga kinahanglan hindi ka magkakas ng imo face mask kag face shield sino sa imo horoscope. Maswati mo naman yung mga numero 13, 25, 32, kag 36. Ice cream pink is your lucky color. Kag katapusan nato ni zodiac signs, Cancer, ang mga Cancer na tao, Hunyo 22 to Hulyo 22. Bag-una naman nga trabaho, ang imo ginaplano sa karon online. Exciting ang life mo, Cancer. Mga maswati mo naman ng mga numero 28, 23, 47, kag 15. Ivory white is your lucky color. So, nabatihan na ito natin, Ted, sa zodiac sign para man sa ito yung Ted sa horoscope para karon nga adlaw Lunes, Agosto 9 tuig 2021. So, sinigabasin, na? Pangabay ni Tita Wilma, off din ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo sign, Horacio Enterata, batok sa COVID-19. Horacio Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinutlugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dula sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang among pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao magintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matap na ang paglatong sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyon ni ang aming mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabako sa ila pamilyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayo. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwana. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sinintion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi ka Hesukristo, imo anak nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami o mahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang among pag-ampo sa among mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami.
San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Ang aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat din sa itong mga palanggan ng mga tagpanamatid sa pag-upod. Kaya Tito Wilma sa pagpangamuyo tagsi kahapon. At ang 3 o'clock prayer, kaya nga itong oras sa Imperata batis sa COVID-19. Analuplag kayo sa munido. Good afternoon, everyone. God bless man isa imo. Thank you, Kit. Kay Ma'am Milagros Makayan. Yes, good afternoon. Thank you so much. Si Tito Wilma, magpaalam na tungod wala na kita sa panahon pa, ang atong Bible verse of the day, ibinin sa inyo from Job chapter 6, verse 14. Anyone who withholds kindness from a friend forsakes the fear of the Almighty. Kaliwat mo yung hapon. Tugtog na maliwat buwan, standby na sa matawag na drama, mensahe ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!